Matapos ang kadalagan sang yes vote sa plebisito para sa joint venture agreement sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated, nagwa ang pagduda nga may irregularidad nga nagluntad sa binotohay. May pilagani ka member consumer nga nagpahayag sa mga makaduluda nga hitabo. Bangod sini, ang anti-JVA Coalition nagatipon subong sa mga ebidensya para makahimo sang nagakaigo nga tikang. Wala untata. Mga kapuso, isa sa mga nagabantay sa JVA o Joint Venture Agreement sa Seneco ang kaupod ta sa bungaga. Ang ila nagapadayon nga kausa, tutukan ta sa spotlight. Hi there mga kapuso, welcome back here to watching GMA Regional TV Early Edition. Mga puso, apisar naging madinalago ng joint venture agreement sa tungasang Seneco kag PHI ug Prime Electric Holdings Incorporated. Never say never, never say die kuno ang anti-JVA coalition nga sa karon. Bao ginapangunahan pa sang Diocese of Bacolod. With us is Father Julius Espinosa, Director of Caritas Bacolod kag SAC ug Social Action Center. Father, good morning. Welcome to the program. Hello Adrian, kag sa aton nga mga viewers. First question, Father, you just launched a long battle kontra joint venture agreement. Talaklaron ining inisyatibo. Preparado ba lang simbahan? Talaklado gyud man yan. Pero wala pa makita ginahapo no kay umpisa pa lang kita sa pagtaklad. But then we lead this battle along tungod kay ang mga nagkalain-lain nga mga sektor kag in fact ang different churches and different faith nag-upod man sa aton agud nga pamatukan naton ining bag-o lang na tapos nga plebiscite sa tugasang issues sang Seneco GVA. Father, before, you were just a part of the anti-JVA coalition nga ginabugusan sa mga nagkailain na grupo, social-civic organizations, pati gani progressive organizations. However, this time around, frontliner na ang atong simbahan. Better late than never, probably. Ano man? Correct dyan, no? Tungod kay sa mga nagliliga daw kita gitpermi ang frontliners bala sang mga lihok bala protesta kag during this little observations of what really happened, what's going on with this Seneco GVA, natandog ang ato naman iya nga misyon no nga lantawon ang iya sining legitimacy kag ang iya nga moral issue tungod kay daw katalamak na gid bala sang ilang proseso kag pamaagi sa paglabot kag sa angkon sining joint venture. Now, Father, let me ask you, why is this a moral, a spiritual case for Caritas and the diocese? Because diri sa aton opisina, we're the face of the charity of Jesus, no? And what they did is uncharitable. Nga kadamo sang siling naton mga ginhimo sila nga nangin dishonest kag ginahimo nila harap-harapan nga daw naga-insulto nagid sa siling naton ano ang insakto kag ano ang matuod. So it becomes indeed a moral issue. You're now calling for witnesses to pursue the cases that you are filing against Seneco, PHI, kag iban pagin, for them to come over, show their faces, and prove the irregularities that transpired. Mabudlay ini, pero amat-amat na nga may nagapakita agud buligan ng simbahan. Isa nato ni nakapanawagan ni Adrian. Tungod kay we put all blames to them now. Sila pirmi nga atong ginabason. But at the same time, siguro it's about time to also examine ourselves. How do we understand our rights to vote? Nga daw naging pabaya na lang kita sa siling nato na katahom nga democratic expression no of our freedom where we are given the power to vote. Pero do ginpasipadaan na lang naton ina. Do you imagine that nga kung mag-elect kita sa aton nga Seneco board, may ara ko kay isa nga anom lang ang iya nga boto, makapungko na siya as our representative. Now, how can we demand? Paano kita makademanda nga ang aton nga diretso
ilang nga i-presentar kag ilang nga proteksyonan tungod kay we don't care. We don't care. So sa siniman, ginapanawagan nato nga kung sino ang biktima sa sining-sining naton irregularity sa piyak sa plebiscite, Yes, sir. hindi ka mo maghagad kumod-kumod lang. Gwa kamo kag ipautwas no ang inyo diretso sa pagdemanda no nga gindayaan ikaw sang imo buto nga ginbutuhan sa iban. And lastly, and probably more importantly, you are a man of God, Father Julius. You represent the church. Anong imo pangamuyo sa imo makasumpo? Sa PHI, Seneco, more power. More than just Jesus urged us to pray even for our enemies, but they are not my enemies, they are my friends. So much more nga I'm praying for them. They have to be true to sa ilang mga ginahambal kag ginapangako sa tao kag kwaon ang isa ka butang sa silinatul lehitimo honest kag maayo nga pamagi. Thank you so much for sitting with us this morning. There you have it mga kapuso. Tagpamuno ko direktor sang Caritas Bacolod kag Social Action Center sang Diocese of Bacolod, Father Julius Espinosa. God bless you. Salamat kid, Father. Diwata riyan madamo gid nga salamat bayagan.